Sa Pebrero kun Marso. Sa balita nasyonal, pagsulundan sa paggamit sa COVID-19 antigen test ipagwa suning nga semana. Ikatatlong kaso sa Omicron-related death gin-report sa DOH. Maayong aga Bacolod, mga agabilog-amahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Pagtibayin ang samahan. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Good morning, Action Eden. Good morning, Action Boy. Kaya sa tara natin yung mga ka-action. Thank God it's Thursday. Yes, Kadasig. January 27 kita. Yes, oo. kadasig, no? Last Thursday na, sa January. Oo, dugay island naman ang page ng Grabe, kalendaryo. buwas 28 na, no? Oo. Mga 11 months to go na lang before Christmas, no? Ang grabe pa. Countdown na kadaan. May election pa pala, remember? Before sa 13th month. Ma-countdown na kadaan. Countdown na sa May 9. Kaya laing gidya kung Christmas, no? Do laing gidya ano ba? Pero dumas lain kung election. Okay, do ka Kaya init. balo, ting election niya talaga sala na mo daw every 3 years lang na iya. So, Correct. medyo mainit-init. Sa kainit sa election, nas ako din namdala pa. Sadya, no? Grabe, si Boy, di sika. Duging birthday han. Gid, no? No. Sige lang, muna Tinasikop na to sa? Nakuha na siya na... Natap na. Natap na. Oh my God, wala lang panilag. Sige lang, bailanda siya. No? Vicente Encarnacion Semiliano, good morning dira sa imo sa check-in hotel. Yes. Yes, oo. Kay Melili Oligo, sa din siya masa check-in, gini siya kung lang siya sagwa yan. Gagarda siya sa check-in. Okay. Abi, may ito ka yamanin. Yun nga daw. Hindi man, abi ko ano siyang manager. Abuhay, Hindi mo siya. bongga. Abi ko gani, una, sa ginasigi na siya, great guest, gini siya mo. Lado kalawing na ni si kay sir ni Doon guest sige, star abi sa check-in. Oh, yes. Okay, sige. Pero kung ano sa bala ng ka-helpful bla siya bla. Pre, kadamo na sa kisa sa mga report di sa aton. Nga binabuligan. Follow up, yes. Dennis Richard Tibor Roma, good morning and stay hydrated, everyone. Ay, nakabunggaw. 2 years ago today, we lost Kobe and Gigi. Ay, siya, mo siguro ang date dito ni si Ay, Kobe Bryant na accident, crash. plane crash. Sige, standby anay sa aton mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:07, sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka lalaki nga natiruhan mga alas 10, kung pasado alas 10 ang takna kagabi sa Santo Niño, Purok Sigay, Barangay 2, sa siyudad sa Bacolod. Ang napatay kilala kay Donald Joseph Casiano Jr., pumuluyo sa Glendale Subdivision sa Barangay Granada diri sa siyudad sa Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Jonito Pastrana, nagapauli na kuntani ang biktima matapos nagtambong sa isa kahaya sa ginsundan sa wala makilala nga suspect kaginluthang makalima ka beses nga gintunaan siya kamatayon. Nakuha sa lugar sa insidente ang 5 ka empty shells sa caliber 45. Ang biktima ang nahaya karon sa Abbey Funeral Parlor kaya natalana nga ipaidalom sa post-mortem examination. Nagaparami pang investigasyon sa kapulisan angot sa motibo sa pagpatay kag sumuman sa pagpatay sa sining suspect. Nagalaom naman si Governor Eugenio Aksyon nga maganubo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental sa bulan sang Pebrero ukon sa Marso. Iningin pahayag sang gobernador sa pihak sang padaan nga pagsaka sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sunod kay Aksyon, nagaumpisa na sa pagnubo ang kaso sa National Capital Region nga sa Masami, nagasunod man sa pagnubo sa mga kaprobinsyahanan. Nagligan nga Biyernes, yan pahayag ni Octa Fellow Guido David nga naganubo na ang kaso sa pila ka bahin sa Calabarzon. Lauman nga maganubo pa antes ang Valentine's Day. Sa datos ng Provincial Incident Management Team Enero 25, ang Negros Occidental ang may 2,252 ka COVID-19 active cases. Naglambot na sa 165,094 ang kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 1,834 kahapon adlaw. Sa sining bag-o nga mga kaso, ang siyudad sa Iloilo ang mayara sang 726, probinsya sang Iloilo may 352, probinsya sang Negros Occidental 205, siyudad sa Bacolod may ara sang 178, Capiz nga may 146, Antique 118, Aklan 98, kag Guimaras 11. Nadugangan naman sang 341 ang bagong recoveries kag nagdala sa tanan sa 142,372. Samtang siyam ang bagong napatay kag ang death toll karon nagdangat na sa 4,772. Sa iban pa nga balita lokal, nagdangat naman sa sobra 30 ka mga armas luthang ang insurrender sa mga responsible gun owners kadungan sa parawagan sa mga kapulisan. Sunod kay Dr. PIO Lieutenant Abigail Donasco sa Edesal, humalin sa ginpatuman ng Comelec gun ban sa probinsya sa itong Enero 9, tugto 23, yara na sa 36 ka mga armas ang gin-surrender, samtang isa naman ang gin-deposito. Sa lista naman sa mga kapulisan, nagdangat na sa 12 ka mga persona nagkala-aresto sa Comelec checkpoint nga nagahupot sa illegal nga armas kag tanan ginpasakaan sang kaso sa paglapas naman sa RA 10591 kag may kaangtanan man sa Comelec gun ban. Sa iba pa natin nga balita lokal, ginpasaka ng kaso sa angot ini sa illegal drugs sa batok kay Aslani Usman kag Jalani Ambulo, lunsay residente sa Barangay 31, siyudad sa Bacolod matapos narakpan sa itong tinigdan nga lunas sa Bradco Port Reclamation Area nga naga-transport sa illegal nga droga. Sunod kay PIDEA Negros Occidental Provincial Officer IEAE Jekivski Escropulo, paagi sa Seaport Interjection Unit sa Negros Occidental PIDEA 6 Special Enforcement Team, Coast Guard Substation, PNP Maritime Group Bacolod, CGK9 Team, kag Bacolod City Police Office, na-recover ang 3 kilos ang ginasuspetsuhan siya bukikan sa Manila, nga plano kung tani sa mga suspect nga paragtag o kung i-distribute diri sa siyudad sa Bacolod. Duwa pa ni Escropulo, inakabig sa ila ahensya ang isa ini ka high-impact operation, bagod sa maramong nga volume sa illegal nga droga nga na-recover kag posible may dako ining epekto sa pangluyo kung nakalusot sa motoridad. Sa karon sa Usman kag Ambulo ang nagapabilin sa custodial facility sang PIDEA Regional Office. Pasaka naman kahapon sa City Prosecutor's Office ang kasong murder batok Ginpasaka na kahapon sa La Carlota City Prosecutor's Office ang kaso nga murder batok naman kay Constancio Canoy Jr. Sunod kay Nigaran Municipal Police Station Chief of Police Captain Ryan Villasario, nakita sa ilahanan nga may probable cause kag may malain nga intensyon si Canoy para patyon si Police Corporal Nestor Madelo. Dugang pa ni Villasario hungod nga ginbunggo sang suspetsado ginamaneho sining salakyan sa likod sang truck nga puno sang tubo kag wala na nagpangay sang bulig para mabulong kuntani si Madelo sa baylo. Iya pagintago ang biktima sa Shender
sa road sang Banga Akas, Barangay Pilar, Banwa naman sang Hinikaran. We found out there is a probable cause. Ang rapon suspect, evil intent to kill Corporal Madilo sa atong biktima. That's why mo na file nga case against him. Since that in-hide niya, wala siya kasi assistance for a medical intervention. Samtang nagpatigan sang Transport Solidarity Prayer Rally sa tubang sang San Sebastian Cathedral, ang mga drivers ka operators idalom sang Estone, Undok kag Tibakda. Suno kay Undok Secretary General Diego Malacad, tuyo sila hanay nga paagi sa bulig sang simbahan, makalambot sa panguluhan sa siyudad sang Bacolod nga ang ila panawagan nga ma-review kag ma-recall ang City Ordinance 966 nga nag-endorso sa LTFRB sa jeepney modernization route plan paagi sa public transport route plan. Nagademanda man na sektor sa transportasyon sa lokal nga pamunuan sa syudad nga i-withdraw ang CO 966 liwatunan kang magpatigan sa konsultasyon sa publiko antes simuon nga layi. Aksyon W Philippine Standard Time, las 6:13. Pagsulundan sa paggamit sa COVID-19 antigen test ipagawa sini nga semana. Samtang ikatatlo nga kaso sa Omicron-related death gin-report sa DOH. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan.
Sa kay Masito Fago, good morning man. Kay Melili Oligo, migo, may agadra sa imo. Of course, nag-awod man sa aton si Jinky de Alagdon. Doon nag-send na siya 100 stars. Away ko pang malambutan. Kag si Sir Maninoy Lester Benitez, 200 stars. Thank you so Yes, much. thank you good sa kay Lester. Kaya nagwa ang ako niya Facebook Kaya din. ginataw niya man si misis niya. Of course. Una naman na kay Kigan. Una na siya karon. Si Ayesa May Katagi Benitez. Kag sa iya anak si Aya Fire Benitez. Yes. Good morning dala sa inyo. Kaya yes. Kay Ma'am Lenny, dira, no? Katage, ang mother ni Ayes. Good morning. Si Ayes, teacher niya sa Sumag National High School. Ay, perfect. Kag Bebo Villasor, morning man sa imo. Kag kay Alma Oligon, Alex Montesa, kay Raymar Suato Imperial, kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, no? June Season, Emma Tinson, Ababaw Abaluna, kag Sirela Samar Gillion, alin sa Arizona, USA. Salamat ko sa 100 stars. Good morning, Mandara, kay Ma'am Vanessa. Good day, everyone. Ako ba na-see? Yes, good morning. Text siya, ang message siya nga sa dito sa ila ko, no? Minus 40. Ay, very tugnaw. Temperature. Tapos sila tong coldest, di ba? Na... Negative 40. Grabe ba? Hindi makaganta na nayaw? Daw, hindi na ko naguro magwa. Hindi, Jesus. Sila yan doon nagagalagaw pa sa snow. Gani, no? Tapos amot ko dito si Ay Ligad. Kita mo tong? Sino? Doon nakabikini. Si Ay dinas alas. Doon nakabikini. Siya nagsuot-saot sa snow. Not interested. Wala ko lang. Alright! Kasi sa dalo mo naman ito. Bang iyang dalo lang na part. Bisan pa. Ernie Odasco Lidas, good morning. Kay Wilfredo Siapok. Yes. Willie. Good morning sa imo, Willie. Classmate ko na eh. Si Lucia Siapok, musta man da? Dadamo na ni Guru. Gagaday na ni Gutan. Ako to na kay boy. Kasi classmate to. Nakadamo. Kaya classmate ka pamati, no? Classmate ko ya. Kung na supportive. Wow. Batch 81 sa Ramon Torres National High School. Yes. Jinky di Alagdon. Good morning lahat sa imo, Jinx. Kay mama niya Lulet di Alagdon. Kuan lang anak. Ano ganito Papa Joe. Kag Papa Joe, kag si Madam Lulit Aldi Alagdon, bala ng get well soon. Okay. Get well soon, Mama Lolit. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man. Sa Antipolo, ni sila mga classmate ko, Dave Wilfredo Siapok eh. Sila ni Siapok, mga national players ni sa zona. Si hindi ko malipat ni Wokaton ni si Kwan mo. Wokaton ni si classmate ko Willie Siapok. National player na sila. Kalagba, sa mga bias, sigali. Lakton mo sila yan. Daw Basi dasig pas dagan mo. Basi ang height ko guro, ako guro nga height, as sa hawak. Hindi bro, mayara kami sa unang babae, nga si Rosalie Quinto. Nga wakaton man to siya, nakawagasi games na sila. Mga national players sila. Pero, hindi ba, tamamo lang ka mo. Pero sa mundo wala na na wakaton, guro no? Ara, panagragya po. Wakaton na siya. Dasig mo do, dasig pas dagan. Tito kadaga na guro, no? Sa nangyay kasi Lucia, runner na siya, short distance runner na siya. Wow. Mga tag 100 meter dance, mga short distance nga runner. Pero wakaton, hindi yawan, guro bantayan dyan siya do, hindi siya do, medyo kadagan. Bakit lakat lang hindi mo, no? Lakat na siya, ho. Pagod na ako na, muduga, muduga lupad mo, kita ko na sa una. Tanaw ko na video, wala ko nakita. Sila tanan, puro sila mga national players. Makadamo sa mga sa mga sporty sa bago, yes, no? Pares to sa mga liga to sa Tokyo to may mga taga-bago to, mga coach, mga taga-bago, no? Boxing. Isla tagurong pangalan sang bago ay maminsa to danay. Basta ang bago is the boxing capital of the Philippines. Ano na once in tawag na siya. Sports capital na. Kaya to kadamo man na. Sang lain-lain. Diding alhamiento. Good morning man sa imo sa Antipolo, Pontevedra. Kay Athia Kim Eriman, Phil Alonsagay, morning man dira sa Japan, Gino Cornelio Benitez, tama niyo lang family Benitez de Jesus dira sa Carol Ann, Cabancalan City. Sige, go. Gayana Fe Marquez, good morning lang da sa family Godaka, kag sa Nene Teresa La Castellana. Thanks, God bless. Watching from KSA. Homa Lomena and Mimi Alarcon. Good morning man kay Ninita Ramirez Tumimbang. Elvira Galogo, good morning, Action Boy.
Ma'am Vanessa Mayo, yes, ma-surprise ka mo kay ma-dance man ko sa snow. Hulto na ramon, Ma'am Van. Sally Alquid de Sousa, watching from Sam Village. Keep safe, everyone. Thank you so much. Kano Oreta, good morning, bro boy. Watching and monitoring ano weather update man. Later, may arata. Pero may LPA. Agustin Torres, good morning. Halin gid subong kay dasig halong gid subong kay dasig ang laton. Sakto gid na. Correct. Yes guys, okay gid kami diri even if it's super cold. May central heat kami and fireplace. Basta dress appropriately man. Sakto man. Kailangan masigi ka reklamo katugna pero naka-sleeveless kita naka-short. Matililig agid siguro lawas mo yan no. Amo to lambay mo ligad action mo kung puksion mo ano ma. Puksi. Ma-expose ang imo madrungan na mga ano ma-expose sa tugna, mapuksi siya. Grabe no. Oo. Dito na lang ko. Ay, ang dunggan ko hari man. Ibalik lang. Thank you, Aksyon 1, Aksyon Eden. They are bit better na. O, so, gidrang kaso, dira. Keep safe ka mo. Thanks, liwat kay Ma'am Jinky. Nag-send 50 stars. Gani man, Aksyon Boy, no? Kag na-notice mo bala, ang trangkaso, wala gabiya, bala sa balay. Kung hindi mamubos. Kung di mo ubos? Ubos lato, no? Pero depende ka po na. Kay sa ila, istorya na. Kay tungod nga, nakatabo na siya. Tungod nga, wala ga-observe sa distancing. Dayon kang isolation mo. Yes. Pero kung may sabi nga magtrangkaso sa inyo bala, hindi ka magsili nga, ubos. Hindi kami. Hindi na yan kung isolate lang. Hindi na siya mamuna. No? Ruby Pukayara, good morning. Lady Megumban, good morning man. Kay Stephen Gansa Simbit, mayang aga. Standby na sa Balita National. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ipagwa karon nga semana ang pagsulundan may angot sa pag-usar sang self-antigen COVID-19 test kits. Tungod sinigit panugyan ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga sundon ang instruction sa label tungod may mga technical process kung paano magkuha sang specimen sa husto nga paagi. Kalakip sa pagsulundan ang mapag-report sa resulta sa local government units kag ipasa naman sa Department of Health. Madumduman, Lunes nga adlaw sa ginaprubahan sang Food and Drug Administration ang antigen test kits sang abot kag Lab Novation Technologies Incorporated.
Ginreport naman sa DOH ang katatlong nagtaliwan bangod sa Omicron variant. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, bangod sini, nagsaka na sa tatlo na napatay bangod sa Omicron. Dungan pa ni Vergere, duwa sa napatay wala mabakunahan kontra COVID-19, samtang gina-verify pa ang vaccination status ang isa. Natala na ang magpagawa sa DOH ang dugang nga detalye sa katatlong nga napatay sa Omicron. Ang una nga duha nga napatay ang gikan sa Metro Manila kag Central Luzon nga parehas nga senior citizen and vaccinated kag may pre-existing medical conditions. Sa karon nagdangat na sa 545 ka Omicron cases ang na-report sang DOH. Nanawagan naman ang DOH sa mga opisyal sa gobyerno nga magpapakuna kontra COVID-19 kag magserbi nga maayo nga modelo sa publiko. Ini ang ipagawa nga palayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere sa pamangkot sa pulisa sa DOH sa mga government workers nga nagahulat nga mapakunahan sang luyag nila nga vaccine brand. Sunod kay Vergere, dapat ang mga nagatrabaho sa gobyerno ang magpakita nga may kumpiyansa sila sa bakuna kag ini ang panaming para maproteksyonan ang populasyon. Para kay Vergere, hindi patas ini para sa iban nga mga government workers nga nagsunod sa protocol sang gobyerno. Nagwa naman sa survey nga ginpatiyan sang Octa Research Group nga 5% lamang sa adult Filipino ang hindi magpabakuna batok sa COVID-19. Ginpakita sa survey nga ginpatiyan sa Disyembre 7 tubtob 12 tinalikdan nga tuig nga 5% lamang sa mga adult Filipinos ang hindi magpabakuna batok sa COVID-19 nga tama kadako sang ginubo halin sa 22% nga na-record sa tong Setyembre tuig 2021. Pinakamataas ang vaccine hesitancy sa Visayas kag Mindanao nga may tag 9%. Kag ginasundan sa National Capital Region kag Balance Luzon nga may tag 3%. Ginrekomendar sa House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagpasaka sang kaso batok kay Health Secretary Francisco Duque III kag iban pang opisyal may angot sa mga isyu sa COVID-19 response ang gobyerno. Sa Committee Report number 1393 nga napitsan Disyembre 16 tuig 2021 kag ginrelease kahapon nga adlaw Miyerkules, girekomendar sa komitiba ang pagpasaka sang kaso. May angot sa ginregar paglapas sa Anti-Red Tape Act of 2007 batok kay Duque, anay Food and Drug Administration Chief Eric Domingo kag FDA Center for Drug Regulation and Research Director Joyce Sirunay. Kalakip man sa ginrekomendar nga kaso kay Duque kag Domingo ang ginaligar paglapas sa Code of Conduct and Ethical Standards for public officials and employees. Ginaduso naman Deputy Speaker Wes Gatchalian ang panibagong nga postponement sang barangay kag sangguniang panlalawigan elections. Tinutuyo sing House Bill 10678 nga ginaduso ni Gatchalian amo nga ipaiso lang barangay kag SK elections halin sa Disyembre 5, 2022 pagkadto sa Mayo 6, 2024. Para kay Gatchalian, kinahanglan nga ipaiso na election tungod sa ginapaabot nga malawig pa ang epekto sa COVID-19 pandemic diri man sa Pilipinas. Sa katapusan nga bayan sa aton balita nasyonal, ginalauman kinapaabot naman ni Mayor Isko Moreno Dumagoso ang pagsulod sa mga lokal kag mga dumuluo nga turista sa iconic nga clock tower sang City Hall sang Manila kung ang tanan nga renovations ang matapos na ka ang viewing deck ang bukas na sa publiko. Ginakabig bilang kaugalingong nga versyon sa Pilipinas sang Big Ben sa London. Si Moreno nagpahayag ng improvement ang ginhimo ini sa sining makasaysayan nga clock tower bilang kabahin sang pagpaninguha sang local city government nga himuon ini nga isa sa premier tourist attraction sang Manila. Si Moreno ang nagdayawgid sa mga materyales nga gamit sa renovation sang viewing deck bangod ini ang magaganyat sang dugang nga turista, local man kag foreign. Ang mga comfort rooms ang ginapatindog man sa clock tower para gamiton sa mga bisita. Ang 47 anyos nga presidential aspirant nagpahayag nga ang Manila City Hall Clock Tower makumparar ini sa Old Post Office kag Clock Tower nga nahamtang naman sa Washington DC. Sa madamong improvement nga paghimuon pa sa Clock Tower, ginahambalan ni Moreno si Engineer Andres kag ang in charge sa renovation work nga magbutangan sang coffee shop sa di na mga bisita makarelax kag makaistorya sa ila mga abyan kag sa mga pinalangga. Si Moreno nagpahayag nga bisan ang mga judges, mga fiscals, mga abogado, kag City Hall officials, kag mga empleyado, makahapit man sa among lugar sa tinunsang break time o kung hindi sila busy sa ila sini nga trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Good morning na kay Chez Zamora, Rosalina Batulac Francisco, kay Teacher Romela Ilustre Revelo, Allen Rojo, Morning!
Kay Noel Ibuon, maninoy mo, morning. Maninoy, good morning kag sa akon nga suon si Mike. Yes. Babe Solis, Tamyaw man, sa kay tatay niya Jelson. Sa kay, sige, Jerry, Jory ni Pomuseno, good morning. Happy birthday lang kita, Tamyaw ko lang happy birthday. Ang mother ni sang friend ko, nga si Mary Grace Bandukilio. Karon nga daw, happy birthday kay Hasmin Bandukilio. Happy birthday to you. Hasmin Bandukilio, happy birthday. Yes. Mga ka-aksyon ninyo pamatiya raton mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Report, second portion of the Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!